Arestado si Richard Reyes, 41 anyos sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit o CDEU sa Barangay Lanit Haro, Iloilo City kahapon sa ngapon Pebrero 29. Sa interview sing K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang hepe sang CDEU, ginpayag sini nga nabaklan sang isa ka plastic sang repetian Cebu si Reyes gamit ang bypass money nga 10,000 pesos. Suna pa kay Benitez na recover pagidugang sa posisyon ni Reyes ang tatlo samtang isa sa mesa kagiratanan sa 5 ka mga plastic sa repetian Cebu nga nagabalor sang 102,000 pesos kag nagabugat naman sang 15 grams. Na recover naman kay Reyes ang kalibre 38 revolver nga may 4 ka mga bala nga nakaload. May complaint kita diri against ni Sakay alias Nonoy. Kag naalama ang mga tao diri sa palibot nga damo ang nagagwa sulod sa 10 oras ang gabi. Kag miskin ang oras daw na tublag sila kay may nagagwa sulod nga hindi nila kilala ka nagakadto diri. Isa na sa report nga nabato naton. Samtang nagdugay naman sa tatlo kasimana ang monitoring kay Reyes, antes ginkasa ang operasyon. Mga ka-K5 nakahunong naman sa Haro Police Station ang suspect kaga nagapangatuban sang kaso sa Republic Act 9165 kaga illegal possession of firearms. Balita nagikan diri sa distrito sang Haro. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.